May hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Keka Channel 11. Kag sumubabatan niyo kami live sa FM station ka 91.1 FMR Bacolod. Kagyari na ang top 10 ng mga balita sa Negros, subong adlaw. Kasugtanan sa tunga sa Sineco kag Prime Electric Holdings Incorporated, ginpirmahan na. Pagboto sa mga konsumidor, natala na. Isa patay, isa pilason sa bungkuanay sa motorsiklo kag auto sa Barangay Mandalangan sa Bacolod City. Ginaligar kawatan, nasapuan patay kag napilpilan sang solar light panel. LPA ginamonitor sa Pag-asa, isa pagig ka cloud cluster, posible mangin LPA pagid. Kag sa good vibes, bagong graduate ka mga healthcare students, pinapaabot nga dako ang mabulig sa healthcare system sang pungsod. Tinatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, LPA sagwa sang PAR ang ginamonitor sang Pag-asa. Kag isa pagid ka cloud cluster ang posible man mangin isa ka LPA. May low pressure area nga ginamonitor ang Pag-asa sa western portions ng Pilipinas. Sa subong, magamay ang tsansa nga magasulod ini sa Philippine Area of Responsibility pero ginabantayan ini sa Pag-asa. Samtang may cloud cluster pagid sa karon nga nakita ng Pag-asa kag may tsansa nga makasulod sa PAR. Posible karon o kung buwas mangin isa na ini ka LPA. Halos ang bilog nga Pilipinas ang padayon nga maka-eksperyensya sa pag-ulan kag pagpanaguob. Kay opisyal na nga nagsugod ang tig-ululan. Ang western portions ng Luzon kag Visayas amo ang masami nga maulanon kag may pagpanaguob. Ang southwest monsoon o kun habagat sa gihapon ang nag-aapekto sa Pilipinas, ilabi na sa western portions ng central kag southern Luzon. Sa number 9, Bacolod Mascara Festival dancers nag-perform na sa New York City. Ang pang-championship ka performance sa Barangay Granada nasaksihan sa 125th Philippine Independence Day celebration sa Madison Avenue sa New York City. Sa post ni Councilor Jason Villarosa, iyagin sila nga bisan pa nga nautdan sang sounds, pang world class sa gihapon ng performance ng mascara dancers. Para sa konsihal, nakaka-proud bilang isa ka Bacolod noon kag bilang Pinoy nga makita ang performance sang mascara dancers didto. Magluwas sa New York City, may pilaman ka mga lugar nga liboto ng mascara dancers para sa ilang nga performances sa US. Sa number 8, 25 milyones pesos nga Muscovado Production and Marketing Enterprise Facility ang gininagurahan sa Cabancalan City. Ang proyekto ang may duha ka mga component. Ang infrastructure component ang nagabalor sa masobra sa 12 million pesos. Ang enterprise component naman ang nagabalor sa 13.8 million pesos. Ini ang sub-projects ng Philippine Rural Development Project o kung PRDP. Tinutuyo sa proyekto nga mapaayo ang production sa Muscovado sugar sa probinsya nga maga-cater sa domestic kasubong man foreign market. Wala labot sini ang proyekto ang ginalauman magahatag sang palangabuhian sa mga pumuluyo sang komunidad. Sino kay Governor Eugenio Jose Lacson, patimaan man ini sang commitment sang probinsya sa excellence kag innovation. Paagi diri mas mapaayo pagid sa mga mangunguma ang ilang nga craft. Ang proyekto ang ginfund man gikan sa loan sa World Bank. Ang Department of Agriculture, Provincial Government kag Kalibutan Society Incorporated ang proponent group. Sa number 7, isa ka lalaki ang ginaligar notoryo sa kawatan na sapuan patay kag napilpilan sang solar panel sa banwa sang Murcia.
Wala na sa kabuhi sa masapwan ang isa ka lalaki sa barangay Santa Cruz, Banwa sa Bursa, Domingo sang aga. Ang biktima maging kilala kay John Paul Cañete Gayle, residente sa Purok Quezano, Barangay Alhis, Bacolod City. Inaging kumpirma mismo sang iya nga utod. Mayara ini isang kaso nga pagpangawat sa area sa Police Station 7 sa Bacolod City. Ang iya nga bangkay napilpilan sang panel sang solar light samtang nagakayaon sa hilamunan. Mayara pa sang 5 ka mga buho sa iya nga lawas apang hindi pa matumod sang soko kung bala ini ang tugas sang pagbuno ukon pagpanglutang. Nagapati ang pulis nga sa iban nga lugar ginpatay ang biktima kag diri lang ginbilin sa barangay Santa Cruz. Damlag pa sa 25 ka mga solar panel sa barangay, 15 na kabilog ang nadula bangod ginpangawat. Sa number 6, isa patay kag isa naman ang pilason sa pagbungguan na isang auto kag motorsiklo sa Barangay Mandalagan sa Bacolod City. Wala na matabangan pa ang backrider nga ginkilala sa kay Perlin Naranha, 19 anyos ang Barangay Felisa, Bacolod City, matapos ini kagang iya sini live-in partner ang maaksidente sa Circumferential Road, Barangay Mandalagan sang Sabado sang gabi. Sa investigasyon sang kapulisan, si Riken Cañete, 20 anyos ang nagadala sa motorsiklo nga ginaangkasan ni Naranha. Gikan sila sa norte padulong sa sur nga direksyon sang ini ang makabunggo sa nagasugata nga auto nga ginamaneho naman ni Ira de Guzman. Ginhingagaw pa dala si Naranha sa CLMMRH apang gindeklarar ini nga dead on arrival. Paday naman nga ginabulong si Cañete. Si de Guzman ang gindetain sa Police Station 3 sa Bacolod. Sa number 5, isa patay 3 ang pilason sa pagbungguan sa motorsiklo ug tricycle sa Banwa naman sa Isabela. Patay isa ka persona samtang pilason naman ang 3 ka iban pa sa naglunta ng pagbungguanay sa National Road sa sitio Siaga, Barangay May Tubig, Banwa sa Isabela, Domingo sang gabi. Ang driver sa motorsiklo ang ginkilala kay Alibin Oreta kag ang iya naman nga backrider amo si Jezreel Mariano, pareho nga residente sang Banwa sang La Castellana. Si Jobert Catalan naman ang nagadala sa tricycle kag ang iya nga pasahero amo si Norberto Catalan, 75 anyos. Base sa report sa Isabela PNP, nadulaan sa kontrol ang driver sa motorsiklo kag nagbalang-balang. Naglapaw sa piyak nga lane kag nabuguan siniyang tricycle. Ginihingagaw pa dala ang biktima sa Ignacio Lacson Arroyo Senior Memorial District Hospital. Apang nga deklarar nga dead on arrival si Ureta bago sa naangkon sini nga pila sa iyang nawong kag tuhod. Samtang ginabulong naman karon ang 3 ka mga biktima nga nakaangkon sa mga pilas sa naglain-lain nga bahin sa ilang mga lawas. Sunod sa PNP, yara sa impluwensya sa makahulubog nga ilimnon ang driver kag backrider sang motorsiklo. Sa number 4, Commission on Elections sa natalana magtino sang list of voters gikan sa mga double registrants. Inisunod kay Provincial Election Supervisor Ian Lee Ananoria nga nagpahayag nga ginapaabot sa katapusan sang bulan sang Hunyo may final list of voters na. Sunod kay Ananoria, gamiton ang AFIS o kunang Automated Fingerprint Identification System para mapatod ang mga double registrants o kunang ginatawag man nga flying voters. Sini nga semana may pagsapol man sa regional office sunod kay Ananoria para mapatod ang mga schedule kag guidelines sa ginapaabot nga barangay kag SK elections. Pagkatapos sini magasapol man si Ananoria sa militar kag pulis sa probinsya kag isa sa mga talakayon ang mga hotspots kag election watch list areas. Final naman ang amon nga mga project of precincts. Ang A-phase na lang, mga election, ma-ERB kami. Kaya may A-phase, wala ng automatic fingerprint identification system. Na siya, i-finalize naman ang schedule na pangwaon naman ang mga double registrants. So, within this month na, natapos na may final voters list na taday. Based sa ilang na fingerprint identification, mabalaan naman sino may mga double registrants na. So, ipag-kwaon naman sa listahan. So number 3, pagtukod sa access road sa daan nga airport sa Bacolod City ginsugura na. 35 ka mga informal settlers family mahimok pahalin noon sa lugar.
Nasugura na sa City Engineer's Office ang pagkaayos ng access road sa sulod sang daan nga airport. Idi ang dalan nga magaangot sa Barangay Tangob kag Singkang Airport. Kag gidalauman nga magadala sang dugang oportunidad pinagi man sa ginaplano nga joint venture sa tunga sa Bacolod kag SM Prime Holdings Incorporated. Wala sang pamalay nga sarang maapektuhan sa proyekto nga yara sa nasakpan nga propiedad sang syudad. Pero sunod sa kay Barangay Singkang Airport punong Barangay Rosini Distrito, may 35 tanan ka mga pamilya nga yara sa nasakpan nga property sang SM sa sulod man sang daan nga airport ang sarang ma-relocate. Ini karon ang ginatingwaan sang barangay nga mahikot agud masaylo sa relocation site ang mga informal settler families. Plastar man nato kay Mayor na magaan sila sa relocation kag ongoing ang istorya na man sa SM kag sang wala pa kapadala ang SM sa ilang lugar pero ang security na nila nag-meeting ako sila nga kung pwede mapalambot sa SM kung ano pwede nga mabigay namin. Sa number 2, Regulatory Chief sa Department of Agriculture 6 ang nagapanawagan sa mga hog farmers nga pabakuron ang biosecurity agud to mapangapinan man ang mga palangabuhian. Sa nagakatabo sa karon suno kay Dr. Jonic Natividad, importante ang kooperasyon sa mga hog farmers kasubong man ang papel sa local government unit sa pagpatuman sa biosecurity measures. Panawagan ni Natividad nga gamay man kung dako ang piggery, nagakaigo nga hindi pagkalipatan ang mga pagsulundan para mapangapinan ang mga hinuptanan. Sunod sa iya, madugay na sila nga nagapatigayon sa orientation sa mga manghuma para may ihibalo sila bahin sa biosecurity. Hinasulit niya nga likawan ang pagpasulod sa karne sang baboy. Hindi man mapasulod sing iban nga tao sa farm. Kung may mga report nga nabatian, dapat nga dublihon o kung itriple pa ang pamakod sa ilang mga ginasagod nga kasapatan, hindi lamang nga daw sa wala lang. Samtang may ASF vaccine sa karon nga on trial sa pungsod kag ini ang gin-manufacture gikan sa Vietnam. Nakitaan nga may maayo ini nga epekto sa kasapatan kag gina-process sa karon ang authority gikan sa Food and Drug Administration kasubog man ang registration sunod sa iya. Dapat magpabakod gid sila sa ilad ang mga protocols nga halungan gid nila maski gamay lang nga pigiri or dako hindi gid sila magkalingat or makalipat sang proper nga pag biosecurity like di magpasulod tawo, di magdala karne isang baboy, hindi magsagay pa makal karne, mga amon abla mga stray animals, limit lang anay. Dapat kabalo na sila. Kay amo lang giding means nga the government is doing all the necessary items nga dapat obrahon. But bulig nga kita sang racers mismo, hindi sila kumpiyansa nga do sa wala lang. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Ginpirmahan na ang kasugtanan sa tunga sa Prime Electric Holdings Incorporated kag Central Negros Electric Cooperative pero ini mag-agi pa sa plebisito kung pagboto sa mga konsumidor. Sa public hearing nga ginpatigayon, may mga nagakwestiyon sang madasig nga pagpirma sa joint venture agreement kag may mga nagapabor naman diri. May report si Nico Delphine. Ginpirmahan ang ginakabig historic joint venture agreement sa tunga sang Prime Electric Holdings Incorporated o kon PHI kag Central Negros Electric Cooperative nga ginsaksihan man sa mga tiglawas ang nagkalain-lain nga sektor kag mga punong barangay sa Bacolod City. Sa idalom sang kasugtanan ang pagbakal sang PHI sang 70% sang distribution assets sang Seneco sa cash kag nabilin nga 30% ang main capital contribution sang Seneco para sa corporation nga hingadlan bilang Negros Electric Power Corporation o kon NEPC. Nagpasalig si Ruel Castro, presidente sang PHI nga paagi sa JVA mapanubo ang systems loss pinaagi man sa dugang nga infrastructure projects kag ang resonable nga power rate para sa mga konsumidor. More power is here to extend whatever technical, financial needs that this joint venture will need just to make sure that we will be able to deliver the best service for the consumer. Pero sa public hearing nga ginpatigayon sa Committee on Energy sa Konseho, ginpalabot naman sa katapo sang Responsible Supervising and Confidential Union of Rational Employees upod sa tiglawas ang grupo sa mga Consumer Watch Group ang pagpamalabag sa JVA sa pagpati nga gindali-dali kag ining hindi makasabat sa pagpanubo sang bilis sang kuryente kag problema sa masami nga pag-brownout.
we strongly oppose and we firmly oppose this joint venture since we maintain that this joint venture is not only illegal but detrimental to the benefit or to the interest of the consumers and the employees. Sunod naman kay Seneco Acting General Manager Attorney Arnel Lapore, naglabay sa due process ang kasugtanan antes na desisyonan sang Seneco Board of Directors nga paboran ang JVA bangod kinahanglan sang utility firm ang pondo para sa capital expenditure projects. Iniagod to mapanubo ang systems loss nga nagalabot sa 20 million pesos kada bulan. Now, sa sitwasyon ni Seneco subong may kabudlayan sini maluwas sang kakulangan sang kapital, kakulangan sang kwarta, kakulangan sang personnel, logistics, gindadugangan pa sa mga regulatory constraints na ginapatuman sa aton sa NEA, sa aton sa ARC. Sa sining joint venture, kagpon matigayon ang operation sa LEPC bilang private distribution utility, ang system loss nga ilang tingwaon nga nabukon hindi dapat magsaka sa 5%. Pero ang JVA ang mag-aagi pa sa plebisito o kon pagboto sa mga member consumers nga natalana sa Hunyo 24 kag 25 kag Hulyo 1 kag Hulyo 2. Madason ini apply para sa panibago nga prangkisa nga magalawig sa 25 ka tuig. Sunday Vice Governor Jeffrey Ferrer kag abang lingkod Party Representative Steven Paduano suportadong JVA sa tuyo nga mapaayo pagid ang serbisyo sang Seneco. Post lang kabuat. And then this one, let the people decide. Maski diin manggid opposition, we cannot perfect that. Gusto kita magpadayo nga mag-suffer for the past several years man and even decade nga napamatud-an naman. Why na may mo hopeless situation ang bako ang Seneco sa subong. Sa public hearing, nagtambong man ang pila ka mga Consumer Watch Group nga nagpabutsyag sang suporta sa JVA para mapasanyog ang serbisyo sang utility firm sa mga konsumidor. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, 526 ka healthcare graduates ang ginapaabot magabulig sa healthcare system sang pungsod. May report si Nico Delfin. Mapag-on kag may ikasarang ining pagtanaw sang pamunuan sang Riverside College Incorporated sa 526 ka mga graduates nga nakigbahin sa 63rd graduation rite sa SMX Convention Center sang Sabado. Very gratifying to produce students who can rise up and face the challenge that has been posed by the COVID during their period. I think they adapted. They displayed resiliency. I think they displayed traits of a global leader and professionals. Pareho sa ilan ng graduation song. Dako ba ng pagpati sa nagapanguna nga producer sang healthcare professional sa probinsya nga dako mabulig sang newly graduates. Sa pagpahaganagan sang epekto sang COVID-19 pandemic, lakip na sa environmental change sa pungsod. Iniman ang ginalauman sa ila ni Anay Presidential Assistant for Rehabilitation and Recovery Undersecretary Danilo Antonio nga naging speaker sa seremonya. But once you've already recovered, I'd like you to think as what entrepreneurs should think, which is to create jobs. Be job creators. That these graduates will contribute to the world in their own way, change the world, and in the process become very happy individuals and successful professionals. Sa valedictory speech ni Ralph Jason Tulmo, summa cum laude sang medical technology, ginhangkat niya man ang iya parehos nga graduates nga maging exceptional sa napili nga propesyon. You become exceptional when you choose to do what our alma mater calls us to become, global leaders and professionals. Whichever room you will be in, strive to be the one calling the shots. Kabahin sa mga kurso nga ginatanyag sang buluthuan ang nursing, physical therapy, pharmacy, psychology, entrepreneurship, business administration, radiologic technology kag medical technology. Nico Delfin para sa Digicast Negros.
Barb, sa weekend ka na graduation everywhere. And of course, may atong gina-congratulate Yes. ang tanan nga nag-graduate. Kagang ilang mga ginikanan. Nga nagpang-sakripisyo o nagpangabudlay. Congratulations. Kaaga mo itong mga balita sa Negros Subong Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Paraan kami nga magapangalagad sa Negros Sanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.